Abyan, welcome sa atong programa o kung palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Sa aton nga pagpamalandong karon sining pulong sa aton Ginoo, aton abrihan ang balaan kasulatan kon ara sa tupad nimo abyan ang imo Biblia sa naunang Korinto kapitulo 3 versikulo 3. Kag magabasa ako diri sa English. Siling ang balaan kasulatan. For you are still carnal. For where there are envy, strife, divisions among you, are you not carnal and behaving like mere men? Kabayang Ginoo magapakamayo sa sining iya pulo nga aton ginbasa. Siling ni Apostol Pablo ini nga mga Kristohanon sa Korinto. Nagakabuhi sila subong gindumalahan sang unod o kon sang ila karne, sang ila flesh. Kag tungod sina may mga problema o kon palaligban nga na-experiensyan sa mga Kristohanon dito sa Korinto. May mga patimaan o kon mga marka sa pagka-immature ini nga mga Kristohanon dito sa Korinto. Kag aton tanawon ini nga bersikulo. Ang una, kaangay sila sa mga lapsag o kon gagmay nga mga bata. Sila mga babies. Ining mga babies, self-centered. Sila lang ang gusto nga hatagan naton sang atensyon. They are only concerned about their own physical needs. Para sinang gatas, o pagkugos, o pagpatulog, pag-atipan sa ila, kay sila mga babies, mga lapsag, mga bata pa, nagakinanglan sila sang atensyon. Ang Kristohanon nga kalibutanon, gusto siya sang atensyon, sang majority sa mga miyembro sa simbahan. Ilabi na gid sa atensyon na ihatag sang alagad sang Dios. Ikadua, aton makita diri nga sila mga envious. For where there are envy, strife, and divisions among you, are you not carnal and behaving like mere men? So, sila mga bitter, mapait ang ilang mga balatyagon. May mga kontra o kung kaaway sila. Sila mga tao nga makakita lang permi sa negatibo nga mga huyog o appearance sa mga kaupod nila nga mga Kristohanon. They are envious and bitter. Ikatatlo, sila mga nagapakig-away permi. For you are still carnal, for where there are envy, strife. They are battling, fighting each other. May discord, may squabblings. Ang iban nga mga tao, gusto lang gid sila nga makapakig-away. Siguro may sugata nimo nga sa tapos kamo nakakilanay, once mag-istorya, istorya sila nanungod sang sayo, kulang, sala, kag hindi maayo nga personalidad o actuation sa iban nga mga tao nga wala man gani nimo pa nakilala. They are good fighters kay makakita sila pirmi sang kabangdanan sa pagpakig-away. Ikaapat, a carnal person constantly cares about choosing sides. Kalibutanon ini nga mga Kristohanon dito sa Korinto kay ang iba nagpili nga ilang nga namian nga manugwali kagalagad sang Dios amo gid si Pedro. Kay siya amo ang una nga nagwali dito sa adlaw sa Pentecostes. Ang iban kasiling nga namian gid kami sa kay Apolos kay maayo siya maghambal. Siya educated kay sa kay Pedro. Si Pedro isa lang ka mangingisda, pero ini si Apolos
He came from Alexandria. Dako kayo ang library dito nga ginpahimo kag ginpadalan sa mga libro ni Alexander the Great. Ara ang ginatawag Academ sa Alexandria nga norte nga bahin sa Africa. So diri kami sa kay Apolos. Nagsiling naman ang iban, ang amo niya gusto amo gid si Pablo. Kay amak mo sang una, isa siya ka Saulo ang iyang ngalan. Isa siya ka abogado, nagtuon sa kasuguan ni Moises. Isa man siya gani ka Fariseo, a religious party. Kag abi nimo, siya membro sa Sanhedrin, ang Supreme Court dito sa Jerusalem sang una. Nga amo manggani ang naghatag pahanugot nga si Esteban pagahabuyon sang bato agod nga mapatay. Pero ginbag-o siya sang Ginoo kag nahimo siya nga Pablo, isa siya ka apostol. Busa siya ang amon ginpili kag nanamian gid nga alagad sang Dios. Siling naman sang iban ang inyo si Pedro, si Cephas, si Apolos, si Pablo, ang amo niya si Ginoong Hesus lang gid. So, nagakos sila sang divisions dira sa iglesia sang Corinto. Nga tungod kay sila mga immature nga mga tao. Kag kun aton matanaw ang ilay espirituhanon nga pagkabuhi, may tinatawag hulaw o kun dry ang ila espirituhanon nga pagkabuhi. Barren, wala sila sang mga disipulo. Wala sila sang mga gintudluan pagid sa pulong sang Ginoo o kun sang maayong balita. They are barren Christians. No? Aton makita diri ining mga tao nga carnal, wala sila nagapamunga sa ila espirituhanon nga bunga. The love, the joy, the peace, the long-suffering, the gentleness, kindness, goodness. Wala makita sa ila. Kag ini sila hindi mga gentle nga mga sahi, klase sang tao. Kag wala sila sang meekness, sang self-control sa ilang espirituhanon nga pagkabuhi. They are barren. Wala sila sing bunga nga klase o sahi sini nga mga Kristiyano. Tungod kay sila gingamhan sang carnality. Sila mga babies. Sila mga bitter. Sila nagapakig-away. They are always battling. They are broken. Kay sila nag-cause sa mga pagbain-bain o division dira sa iglesia sang Corinto. Kag sa katapusan, they are barren. Wala sila sang bunga. Nga mga converts, wala sang bunga sang maayo nga mga binuhatan. Wala sang bunga sang balaan nga espiritu. Ini nga mga lista abyan sa mga tumuluo nga carnal dito sa iglesia sa Corinto. Hindi sila makahangop sang kaalam sang Dios. Tungod kay gahuman sila sang pagkadalok. Gahuman sila sa pagkakalibutan. Gahuman sila sa pag-una sang ila nga kaugalingon. Kabay pakuntani abyan sa imo espirituhanon nga pagkabuhi, may pagkahamtong, may maturity, may growth o kung pagtubo na nagatubo ikaw sa pugay ni Kristo Jesus, sa iyang ihibalo, kag nga makadala ikaw sang kaymiyaan kag kadungganan dira sa iya. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo nga salamat nga ang sitwasyon dito sa Iglesia San Corinto nga kadamuan sa ila mga kalibutanon ng mga Kristiyano makahatag sa amon sang pagtulunan
nga hindi kami magpabilin nga mga bata-bata sa amon espirituhanon, kristohanon nga pagkabuhi, kundi nga magatubo kami sa bugay kag sa pagkilala sa kay Ginoong Hesus, nga makita sa amon ang bunga sang balaan nga espiritu para sa kaymayaan kag kadungganan sang amon dako nga Dios kag manluluwas si Ginoong Jesucristo. Nga sa iya ngalan kami karon nagaampo kabay pa. Abyan, salamat gid sa imo nga pagsunod sa sining aton programa sa sining istasyonan sang radyo. Ako si Pastor Epafras Sacar nagasiling nga kabay pakuntani ang imo adlaw karon malipayon, ang imo mga bulhaton mabinungahon, kag ang imo eternidad mahimayaon. May God bless us all. Thank you.